Ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sa pagkaon sa manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nakabati ba na kamusta ang latest news? Ano ina? Si Rihanna Montero. Gusto nga mag-entra sa aton grupo. Matuod ina. Hindi ba lang siya inaho? Inang nagapungko sa ikatatlong alamesa halin diri sa aton? Pwede natin siya nga buhaton nga hampanganan. Husto ka. Para nga mangin memorable ang aton high school life. Sige. Akong bahala karon na. Mapauli na ako Gusto ko na nga magpahuway sa balay. Hey! Rihanna! May nagkapanawag sa akon. Apang hindi ako magbalikid. Basi kung isa naman ini sa nagayubit sa akon sa campus. Isa kasi mana pala ako diri sa eskwelahan niya ini. Pero dumasaylo naman ako sa lain na eskwelahan. Pwede ba lang nga magdulog gali sa paglakat? Hoy! Gintiklod mo ako? Ano kaya daw wala ka lamang kabati nga ginaistorya ko ikaw? Carla! Ano ka bala? Hindi pagsubungan sila si Rihanna. Ang leader sa grupo nila. Okay ka lang?
Worried gid pala siya sa akon. Hoy, ginapamangkot ka ni Dina, ho? Bungol ka bala? Carla, relax. Okay ka lang bala? Okay lang ako. Sige ha. Mauna na ako sa inyo. Madali lang. May, kinuyatan niya ako sa braso. Dina, nga Gusto mo bala nga mag-upod sa amon? Ang buot kasi ningon. Nabatian ko nga gusto mo nga mag-intra sa grupo namon. Pero gusto ko, hatagan ko ikaw sang tsansa. may matuod? Paintrahon ninyo ako sa grupo ninyo? Ina kon makapasar ka sa pagtilaw nga ihatag namon sa imo. Pagtilaw? Oo, pagtilaw. Mapasimpalad ako Bahala na. O Teno, sugot ka sa ginahambal ni Dina sa imo? Ate, sige sugot ako. Kuna mo, mag-upod ka na sa amon. May, anong buhato naton diri sa sunog kagdaan ng mansyon? Madali na lang magdulom ho. Lasayas na sang hapon. Diri ka makuha sang imo nga exam. Pero, Ano nga pero? Gusto mo nga mag-entra sa amon grupo kung hindi? gusto. Ara man lang gali. Sige na. Go na. Come on, Rihanna. Sige na. Kaya mo, ina. Kag kung mangin ka-upod ka na sa grupo, hindi ka na nila pagbulihon. Mangin isa ka na sa amon nga mga campus beauties. O ano? Sige. Malakat na ako. Good. Kaya mo na, Sige, amo na ako. Masulod na ako sa sunog ng mansyon nga ina. Ato na siya. Tanawon naton karon kung ano siya kabaskog magsinggit pagwa niya dira. Nga Basta lang Ay, ang kamera ko. Kuhaan ko sa akong bag. Ari na. I-ready ko na nga daan. Oy, ato na. Nakasulod na siya. Nga naghipos ka sa hinali, Dina? Ambot lang, Carla. Pero, feeling ko, damay iban kita nga kaupod nga nagapanilag sa matabo kay Rihanna. Para sa akon, amo ining pinaka-exciting nga gabi sa bugos ko nga kabuhi. Nakibot ako sa hinali nga pagsira sang portahan. Tapos ginakulpaan ako. Pero, hindi ako magpataog. Kaya ko ini. Sinong ara dira? May nagakadlaw sang hinay. Ang flashlight sang ako ng cellphone. Ituon ko sa ginhalinan sa tingog. Ara na. Ano inang duha ka bagay nga natabunan sang duha ka itong nga tela? Palapitan ko ina. Daw ginakulbuan ko haw. Ay, bahala na. Aber, lantawon ko kung anong aras sa natabunan niya ini. Ari, butungon ko
May talo ang tela. Ay. Paranoid ka gid patuod, Rihanna. Para espeho lang. Ay. Ara. Makita ko sang maatag ang akon kabukusan sa espeho. My God! May nagatindog sa likod ko? Makita kong ang babae nga nagasuksok sang puti. Kag malaba nga bayo. Kag dugoon. Kag sunog ang iyan na wong. Balik doon ko, Abisya. Hala. Wala ako sa nakita. Wala ko makita ang babae nga nakita ko sa espeho nga nagatindog sa likod ko. Ay, dapat. Wala na lang ako nagsulod diri. Wala ako nakabatsyag. Nakaisol gali ako pagkakadto sa espeho. Hindi. May nabatsyagan ako nga naghikap sang liog ko. Kagkabugnaw katama. Akon ka na. My God! Matunga sa oras na siya sa sulod. Pero wala pa kita sang nabatian nga kun ano. Hala, basi ko may malaing nga natabo sa iya. Sigurado nga kita gitang basulon sa mga ginikanan niya. Psst! Hipos! Ara na siya. Nagapadulong na siya diri. Ay, salamat. Ano pala ining nabatyagan ko? Dumayami nga hangin nga nagadapat sa panit ko. Samtang nagatulog ako kay Rihanna nga nagapadulong diri sa amo ni Carla. Dumay hindi amo nga nagakalatabo, ha? Dumay sa lagi ng pagpalapit ni Rihanna sa amon. Ari na siya. So, nakita mo na ang gitpapangita ko sa imo? Nakita mo na ang mga gamit nga ginbutang ko dito? Sorry, wala ako ginpangita. Hindi na ako interesado nga mag-entra sa inyo nga grupo, subong. Anyway, na-check mo ba lang bag mo, Dina? Nalimtan ko ang wallet mo sa sulod sang mansyon. Ang wallet ko? Hala, naintra ko dito ang wallet ko. How dare you! Inukay mong bag ko, no? Ay, sorry ha. Nakita ko matuod ang bag mo dito. Apang nalipat man ako magbit-bit eh. Ato pa naman dito ang ID mo. Ang imo mga credit cards. Weekend pa naman, subong. Hindi ka makashopping sini eh. Shit! Carla, Karika, kuhaon nato ng akong bag sa sulod. Carla, let's go! Ay, kukuan. Sorry, Dina, ha? Pero
Nadlo ko yung magsulod dira. Nadlo kid ako sa balay nga ina. Ikaw na lang to Mahulatan na ako diri sa imo. Bullshit! Hindi ka lang magkabalaka. Ato lang ini sa first floor. Hindi na kinahanglan nga magsaka ka pa. Direct na gani ka mo? Shit! Wala gid nila ako ginupda. Sa diin na balato man? Hala? Espiyo? Kag makita ko sang maatag ang kaugalingon ko? Kag iding sa tupad niya? Ano bala ini? Ba? Natabunan ina sang itom nga tela? Abi, buksan ko. Espiho ini Kag pariyo man kadako sang isa nga ini? May nadumduman ako. Pero istorya lang ina. Kinahanglan nga makagwa ko diri. Ano ina? May mabugno nga kamot nga nagauyat sa ako na baga. Kag sunog ini katama. Hindi. Sa sunod sa espiyo, may nakita ako nga babayi nga nagasugsug sa puti kag malaba nga bayo. Sunog ang bidlog niya nga lawas. Sa katapusan. Ay, di! Kalain! Kalain sa tingog niya. Naghalin sa idalam sa gnuta. Hindi! Kalain! Kalain! Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa tansugilanon kaysa tan palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio Bombo! Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga
persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kada tikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunod sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon, kag ini naghalin kay Winky. May 3 siya kabarkada sang second year college na siya. Kag sa ilang nga 3, siya lang ang wala sang nobyo. Gani sa iya kahisa, ginbato niya dayon ang lalaki nga nagpangaluyag sa iya. Tawgon lang naton kay John. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Winky nga iya man ginpasakop kag aton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tampal kag hindi mahingaliton. Be back in his arms, forget me. As my life goes on. Good morning, girls! Aba, dumaayong yuhom-yuhom ta subong Anong maayo nga balita? Well, ikaw bala? Paryente mo gid si Madam Auring. Pakot mo gid nga may good news ako. Ano? Ano? Girls, may boyfriend na ako. Ano? Ano ba lang natabo sa inyo nga duhaman? Surprising gid bala kung may lalaki nga mga luyag sa akon kaginbaton ko. Oh, come on. Sang mo lang siya ginsabat, how? Kagabi lang. Kagsubong, kami na. Kag sinong lalaki nga ina? Kilala namon? Akuan nakilala ko lang siya sa bilasyunan dito na yun sa amon. Kagsugod sadto, naga-text-text na siya sa akon. Tubtub nga nahulog man ang buot ko sa iya Day, ipakilala sa amon ang among nga lalaki. Nahuya ako sa mga friends mo. Masibla kung suyaan nila ako, Winky. Hindi ka magkahuya. Proud gani ako sa imo Next time na lang ko bala ipakilala sa ila. Ay, gusto ka na gid nila nga makilala sang personal dyan. Hindi man ako pagpakahuy isa ila ay. Sige na lang gani. Para sa imo, maatubang na lang ako sa ila. Salamat gid dyan. Girls, meet my boyfriend, John. John, ang mga friends ko, si Lucy kag si Diana. Hi, Lucy. Diana. Hello. Nice meeting you, John. Ate, anong masay niyo sa iya? Okay man siya. Proportion man ka mga duha, Simpleng tao. Okay man ang lalaki nga ginpili mo. Ay, excuse me ha. May call ako. Hello? Ha? Subunggit? Kuntol, alang-alang ako. Ate, sige na lang gani. Pabuta ako dira ha. Sino ato dyan? May Wing- katuan ka? Winky, importante ng kaladtuan sa barkada Mabiling ko na ikaw sila ni Diana kag Lucy ha. Okay lang pala sa imo? Sige na
Paglakat ka na. Updanay na kami. Unahon niya ginang parkada niya. Ano na lang iambal sa ako sang duha nga ini? Tagsa nga ginatawag si Jan sang grupo niya. Napiaran bala namon nga ginabilin ka lang niya. Makapila ka beses na bala. Importante ka ginabala sa iya? Oo Nahibalaan ko kung ano ako kaimportante sa iya. Gani please lang Hindi ninyo siya pag-ikumpara sa mga nobyo ninyo. Nagpadaso-daso ka man imo ya abi mo. Kung maayog siya nga nobyo, kung diin siya makadto, opdon ka giniya. Kag ipakilala sa mga abyan niya. Nahuya man ako magupod sa ila. Kay puro sila mga lalaki. Hindi na yung rason, no? Sa ano mo na karo makilala sang maayong nobyo mo? Kung hindi mo makilala ang tanan niya nga abyan? Okay hindi na ako maglalis sa inyo. Pabayin nyo lang kuya sa diskarte ko. Okay? Basket? Oo. Kabalo ka naman nga sports ko na, hindi ba? Ay, John, pwede bala ako nga makaupod? Matanaw lang ako sa hampang ninyo. Hindi na lang. Makapuyan ka lang. Matanaw man siguro ang mga nobya sang mga upod mo. Wala sila sang hilig. Ganit tinir ka na lang sa inyo, balaya. John? Importante man bala ako sa imo? Nga, gaduda ka? Kung hindi ka magpati sa akon, o kung hindi gani, wala ka na sasalig sa akon, bahala ka kung anong luyag mong himuon. Kung gusto mo nga mangita sang iban, okay, fine. John? Ginbuno man ako sa dughan sa nabatian ko kay John pa. Nasakitan gid ako sa ginhambal niya sa akon. Kani subong, i-give up ko na lang ang amon relasyon. I-give up ko na lang si John. Salamat. Nakatapos gid man ako pa-enroll. 3 kaadlaw man kita nga nagbalik-balik ba? Kadamo abis na nagpa-enroll subong Ma-adjust naman kita sinisang aton nga oras. Kaya may klase naman kita sa gabi. Okay lang sa aton. Kaya may mga nobyo kita nga madulong sa aton, no? Paano yung si Winky? Ay, hindi nyo na lang kuya pagkabalak Kaya ko niyan, no? May tao nga nagapalapit sa aton, no? Ara siya, malagilot ka siya, Excuse me. Miss? Pwede ka pamangkot? Hi. Pwede man.
gani? Sa din ko makita ang DSA office? Baguhan ka? Transferi. Ati kung gusto mo, opdan ka namon. Kamo na lang Lucy Diana. Mapabili na lang ako diri. No way. Opod ka sa amon. Dali na Salamat gid sa inyo nga tatlo ha. Naka-enroll gid man ako. Ako gali si Richard. Ako si Lucy. Iniya si Diana. Kag siya naman si Winky. Ginakalipay ko nga makilala ka mo. May friends na dayon ako ba? May nobya ka na, Richard? Aha? Kwan? Wala pa. Ati maayo. Wala sa maakig sa imo kung mag-upod ka sa amon. Kami ni Diana may nobyo naman. Si Winky na lang ang wala, no? Pareho gali kita, Winky. Pati ka man sila nga duha Richard. Hindi lang pagsapaka ang ginahambal nila. Gwapo si Richard. Kanami isang iya mga mata. Kag napyaran ko man nga kun kaisa. Nagakaurungan siya magtulok sa akon. Type man ay haniya ako. Gentleman siya. Hindi pareho kay Jan. Kung si Richard abi ang mga luyag sa akon, patunon ko bala dayon? Winky, may ihambal kung tani ako sa imo. Hindi ka lang kung tani makig sa akon, ha? Ano bala ina? 3 ka bulan pa lang kita nga nagkilalahay. Kapag nakita ko na kung ano ka nga klase sang babae. Ang pareho mo gid among gusto ko nga mga nobya. Richard? Ano balang buhat mo silingon? I love you, Winky. Oh my... Richard? Kung natagan mo ako sang tsansa, ipakita ko gid sa imo kung ano ko ikaw kapalang ka. Nag-propose siya sa imo? O ti, ginbaton mo na siya? Wala pa. Ha? Nga, wala pa. Base kung magkanto na siya sa iban? Kanugon? Hindi bala siling ninyo. Hindi ako magpadaso-daso dayon. Kag diri ko na makilala kung ano gid siya kaseryoso sa akon. Ati maayo, kay nagapanuto ka na.
Kalawig na sang duha ka bulan nga pagpangaliyag ni Richard sa akon. Ay, lain gid man siya kay John Kag tion naman siguro nga ihatag ko sa iya ang matamis ko nga hoo. Matuod? Ginabaton mo ng ang pagigugma ko, Winky? Madamo gid nga salamat, ha? Naluoy nabi ako sa imo Pero hindi inaiya ang rason kung nga ang ginbaton ko ikaw. Ginbaton ko ikaw, Richard. Tungod ginahigugma ko man ikaw. Mahimo ko na ikaw nga mapakilala sa mga parents ko, kag sa mga friends ko. Magustuhan man aya nila ako? Ikaw pa? Siyempre Tol, si Winky gali, nubya ko. John? Winky? Oh, ikaw na? Kilalahay ka mo? Ay, Richard. Siya ang nobyo ko nga ginaistorya ko sa imo. Oh. Siya galing lalaki nga nagampang sang kasing-kasing mo. Wala gid ako makahibalo Siya galing ginubya mo, tol? Wala ni pulos. Ginbasura ko na ni gani. Hindi, tol. Si Winky ang nagbiya sa imo. Maayo gid lang nga nobya si Winky. Kag bisan na hibalaan ko nga may nagligad na kamo, hindi magbaylo ang pinsar ko. Si Winky gihapon ang palanggaon ko. Richard? Wala gid ako naghinulsol nga ginbaton ko si Richard sa kabuhi ko. Kag subong, nabatsyagan ko na ang pagpalangga sang isa ka nobyo nga wala ko nabatsyagan sadto kay John. Kag malipayon gid ako sa luyo ni Richard. Malipayon gid ako. Diri natapos ang kasaysayan ni Winky, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Tampal, kag indi, mahingaliton. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Ang
City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunupli. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we share, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Wala na kita sang mahimo kung magpakasal si Lolo Pedring kay Pandora. Iya gusto ina. Nakaibulos siya nga kwarta lang niyang kinanglan ni Pandora. Apang wala sang kaso sa iya. Basta mangin malipayon lang siya sa katapusan nga tion sang iya kabuhi. Ano nga kalipay? Ano nga kalipay ang mahatag ni Pandora sa iya? Nga hindi gani siya makasarang magsaka sa kama? Sa kuhit-kuhit siguro, ha? Pwede. Pero sa kalipay nga ginasiling mo, wala. Wala na iya. Zero. Paolo, kung ako sa imo, iakusar ko si Pandora. Ano? Iakusar ko si Pandora? Oo. Iakusar siya. Bukod sa ginhimo niya nga pagtunto sa tigulang, iakusar siya. Wala sang gusto nga pinsar ang tigulang. Bukod uli ano na siya. Gani iakusar siya, Paulo, ha? May bawat ka mo dira. Hindi gusto ang ginbuhat sang Pandora ngay na. Ay, ahaw lang siya nga caregiver. Naisahan pa niya ka mo. How dare nga nabuhat niya ina sa inyo? Mabuang ako sa pagpanomdom. Mabuang ako! Ote, ano na lang yung party mo, Paulo? Ha? Ano na lang ang party ninyo kay may asawa ni si Lolo Pedring? Nga amo ang manubli sang tanan niya nga pagkabutang? Ang abogado ko ang may balo sina. Kag siyang mabasa sang katapusan niya panagubilin ni Lolo Pedring. Sa diin siya makanto? Matur ko sila pagkatapos ng ila kasal.
Day na magkalma ka lang. Tungkol nagapati ako. Nga dako ang akon mapanubli. Tungkol madamo sang manggad si Lolo Pedring. Ay aba, daw nasubhan ka mga agipo ang mga herederos ni Senyor Pedring. Ato sila ho, nagatumpok-tumpok sila. Ano ay hanang ilag nambalan man? Kagato ho, si Arnel kay si Lia. Ba, kaseryoso sa ilag nambalan nga duwa ba? Ano ay han inaman? Kag si Lia ho, do sa mga aw na tao sa tuman niya kaakig. Nagasampukanay ng yakilay. Nagasampok ang yakilay. Samtang nagatuwas-tuwas ang yababa. Kagamuman ang bading. Ay, ano ayan ang ilan hambalan man? Pandura, madali lang. Nga, Alea? Basi nagdumdum ka nga pasugta namon ang ginabuhat mo nga pagtunto kay Lolo Pedring? Wala ko ginatunto si Lolo ninyo, Pedring. Nakahibalo siya nga kwarta lang niya ang tuyo ko sa pagpamana sa iya. Kag bilang baylo, serbisyohan ko siya tubtub sa katubtuban sang iya kabuhi. Kag pagkatapos? Pagkatapos, wala na kamo sang labot sa buhaton ko. Ano? Kabalan ka gidyan, oh? Hindi ka magpangakig, Leia. Bisan anong matabo, hatagan ka mo sang palanublio ni Lolo Pedring. Hatagan niya ka mo sang tag-1,000. Ano? Hoy! Milyon na ginapaabot namon nga makadto sa amon. Kag hindi kay libo lang. Para lang ina sa mga ido. Pasalamati na lang ina, Leia. Kaya amoy nang matuod. Ako na ang mangin asawa ni Pedring. Kag kun makasal na kami, ako na ang mamatod kung tagpila lang ang makadto sa inyo. Hindi mahimo! Nakahibalo ka, Leia. Nga bisan ano pang buhaton mo, wala ka na sang mahimo. Tira ka na. Hoy! Magbalik ka dire! Naghambalanay pa kita! Balik! Kita mo lang, oh. Wala gisang huya nga babae. Padayon na siya sa paglakat. Patyon ko gid ikaw, Pandura! Patyon ko gid ikaw! Si Paulo nagapanawag nga ini sa cellphone ko. Anika, sabton ko siya. Hello? Paulo? Pandora, congratulations. Wala ko magunahuna nga matuman mo sa nga mo sinakadali ang aton plano. Paulo, akig kaayo si Leia. Babae sila. Wala man sila sang mahimo pa. Ang aton deal, Pandora, kinahanglan matuman kini na.
Oo wala ako sina malipat. Wala ako nalipatan ang aton nga deal. Kung mapatay na si Pedring, tungao nato nang ginpanubli ko nga kwarta sa iya. Oo, Pandora. Ati nakahibalo na bala si Dinah party sini? Wala pa. Wala ko magpanugid sa iya. Sorpresahon ko siya eh. Patod nga masurpresa gid siya, Paulo. Amo man ang iba ninyo nga mga paryente. Makibot gid sila nga ikaw ang makakamos sang dako nga kwarta. Pandora, kung ako lang, okay na ako. Bastante na ako sa ihatag nilulupit rin sa akon nga kabuhian. Apang ginhimo ko ini, bangod kay Dinah. Luyag ko nga ihatag sa iyang tanan niya nga gusto. Kag paano kung hindi ina matabo? Paano kung hindi ina ang ginasaligan mo nga matabo, Paulo? Anong buot mo silingon, Pandora? Basi kung magbagong pensar ko? Ano? Mabagong pinsar mo? Ba? Pandora, ang buot mo silingon, hindi ka magtuman sang aton deal nga duha? Nakaibalo ako nga hindi mo pagbuhaton nina. Nakaibalo ako nga tumanon mo ang aton hinampalan nga duha. Kag paano kung hindi ako magtuman, Paulo? Makasiling ako nga you're son of a bitch, Pandora. Bye, Paulo! Ginpatuwag mo ako, Lo? Oo, Paulo. Untatan mo ng pagpangita sa babae nga ina. Ang ginpapangita ko sa imo. Ang babae nga ginatawag kay Eva. Ikaw ang may balulo. Gusto ko nga makahibalo ka sang iban ko nga plano. Ano ina nga plano? Matur kami ni Pandora. Kag sa iban kami nga pungsod mapakasal. Maayo dito kay Malinong. Nakahibalo ako nga mahimo naman sang gamo ang iban ko nga mga himata. Amo matuod, Lo. Maayong plano mo nga ina. Dito may privacy ka mo ni Pandora. Salamat, Paulo. Masaligan kagid matuod. Pandora, iha. Ano ina, Pedring? Luyag ko nga makilala ang iloy mo. Ipasugat siya. Si nanay? Ay, hindi na lang anay, Pedring. Sa pila na lang kaadlaw. Pero kinahanglan nga makilala niya ako. Ang manginbanas ang iya anak. Sige. Mapauli ako sa amon. Sugaton ko siya. Ipakilala ko gid siya sa imo. Nanay! Uy, Pandora? Anak? Ari ka? Ay, salamat. Kiduawa ko, anak. Nay,
Nagkadto bala ka mo dito sa balay ni Lolo Pedring? Ay oo. Upod kami ni Ida. Apang gintabog kami sang isa ka babae dito. Si Leia ato nay. Isa sa mga apo ni Pedring. Amo gali. Uy, adak? Tunawago ako sa imo, haw? Nagliwat ka na, gid. Manggaranon ka na kung tulukon. Hindi lang manggaranon, nay. Milyonarya na gina kuya sa hindi madugay. Oh, Pandora? Oo, nay. Kalaslo na kami sang tigulang ko nga amo. Uy, anong siling mo, Pandora? Siling ko, nay. Kalaslo na kami sang tigulang ko nga amo. Nagpasugot na ako nga magpakasal sa iya. Pandora? Nagalahog ka bala? Wala ako nagalahog, nay. Kalaslo na kami ni Pedring. Kag amoy na nga nagkadto ako diri. Kay ipakilala ko ikaw sa iya. Ano? It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!